Sa Good Vibes, Masskara Street Dance and Arena Competition sa Paglam Sports Complex na pagahiwaton agutong mas madamo nga mga tumalanaw ang makasaksi. Electric Masskara dancers naman sa Bacolod City Government Center na maga-perform. Yaring report ni Romeo Subaldo. Pagbati sa official music sa Masskara Street Dance and Arena Competition siniga 2022, wala makapugong ang ining mga empleyado sa syudad nga magsinaot. Balik yuhom nga ginkanta ni Darren Espanto sa gihapon pero may drum beats na. Kaya na, gin-launch man ang official music video sa Balik yuhom na gimpidahan ni Espanto kag Sue Ramirez. Hear that something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling, it's getting loud. Sunod sa festival director nga si Attorney Pinky Mirano Ocampo, this year sa Paglam Sports Complex na mag-perform ang mga competing barangays para mas maka-accommodate sa mas madamo nga mga guests. Ang reason why we chose Paglaom kay may ara kita to grandstand, so at least ang guest naton will be comfortable kaya we can accommodate sa grandstand around 5,000 people. Yes, so kaya sa plaza we don't have enough space and no chairs matikabudlay ko itanawon. Ang Electric Masskara naman, imbes nga sa Lacson Street, maga-kick off sa the Upper East sa Mega World, pagkadto sa Bacolod City Government Center, kag diri na mismo sa BCGC grounds maga-perform. Inibangod may ginapaabot kay mga VIPs nga magasaksi, kag para mas barako ang space para sa ilang performance. It's not going to be in Lacson anymore because of the crowd, and maybe we will have VIPs coming. So para sure na lang and hindi ta mag-hamper man sa traffic naton. So we decided to have it na lang in Upper East, but is lapit na lang going to NGC. Ang Masskara Festival 2022 ang dagsaon man sa nagkalain-lain nga mga sports competition sa una nga semana sa Oktubre. Ini pinakauna nga Masskara nga magapasakop ang iban nga mga LGU sa Negros Occidental. Magluwas sa Masskara sa Panaad, ang North Capitol Road, ang gindesignate man nga lugar nga makadisplay ang mga LGUs sa ilang mga produkto. Kag sa South Capitol Road naman, the best of Bacolod nga mga products. Opisyal man nga ginlunsar kay na ang website sa Masskara Festival nga masskara.com.ph kung saan makita ang kompleto nga line-up sa schedule kag mga activities. Ginlaunch man ini kadungan sa Tourism Month celebration sa Bacolod. Nagpasample na mga taga-tourism office kag Yuhom Foundation Incorporated sa ilang dance steps. Sa September 30, may salubong na ang countdown para sa pagsugod sa Masskara Festival sa October 1 tubtub 23.